Ining DigiCast Negros 10, ang top story sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ang top 10 story subong adlaw, Nobyembre 27. Takli kajes tugas ang peke ng mga PWD IDs na lakip diri sa Bacolod, ginapausisa sa Senado. Bangod sa pagpangimon, kafgo patay sa gintiro sa iya commanding officer. 13, nagpositibo sa drug test sa San Carlos City. 8 katuig nga bata na rescue sa Boulevard sang Dumaguete City. Kag sa good vibes, chemical engineering graduate nga wala makamarcha sa graduation ceremony, top 10 sa 2024 licensure examinations. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, Bulkan Kanlaon liwat na naman nga nagbuga sang abo. Naka-record sa isa ka pagbuga sang abo sang Bulkan Kanlaon ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga naglawig sang 9 minutos kahapon, Nobyembre 26. Base sa monitoring sang PHIVOLCS, ang Kanlaon ang nagbuga sang 8,244 ka tonelada sang sulfur dioxide nga may kataason nga 150 meters. May na-record man nga 23 ka volcanic earthquake sa sulod sang 24 oras. May paghubag sa gihapon sa sulod sang bulkan kag mayara sang digasing kag ash emissions kag nagapabilin sa alert level 2 ang Bulkan Kanlaon. Ginadumilian ang pagsulod sa 4 km permanent danger zone. Sa number 9, Comelec Roadshow Caravan ang natala na suguran sa Lunes. Demonstrations ang automated counting machines ang ginapaabot. Sunod kay Comelec NIR Regional Director Attorney Leonel Marco Casiliano, sa Biyernes, nakaschedule nga mag-abot ang mga automated counting machines o kun ACM nga pagagamiton para sa demonstration. Sa Sabado naman, may refresher course via online ang mga election officer upod ang ilatag sa mga election assistant bahin sa pag-operate sang ACM. Kag sa Lunes sa tagsa kay LGU kung sila ang matugutan target sang Comelec nga makapatuman sang demonstration sa pagkatapos sang flag raising ceremony. Ang roadshow caravan ang tubtob sa Enero 30. Una na ang katapos ang media nga nahatagan sang demonstration sa mga ACM. Sunod kay Casiliano, luyag nila nga masaturate ang mga barangay, mga eskwelahan, bisan pa mga mall kag ang tagsa ka grupo kaangay sang political parties nga makasaksi sa demonstrations ang pag-operate sang ACM. Sa pinakabahin padayon pa nga ginahulat sang Comelec ang pag-activate sang Police Regional Office NIR na kung tani ginapaabot sining nga Nobyembre. Kung matigayon ini, masunod man ang pagporma sang Regional Joint Security Control Center Coordinating Center. Mataway naman sa karon ang sitwasyon sa politika sa Negros Oriental. Kag ang habuyana isang issue, nagapabilin man lamang sa social media suno kay Casiliano. Ang guidelines na binigay ng Comelec Manila dyan is to saturate. Pupuntahan lahat ng barangay kung kaya at saka mga schools kung saan yung convergence ng mga tao. Pag may mall, pwede sila mag-mall. Tulad ng ginawa namin sa, di ba, naalala nyo during registration. Sa number 8, duha ka mga anay isolation facility sa Bacolod ginaplano nga mangin bukas center sang DOH. Nagaserbe nga quarantine facility para sa ampak sang natukod nga temporary treatment and monitoring facility sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Ginagamit naman sa mga city departments ang anay midway facility sa Barangay Alihis. Pero plano sa Department of Health upod sa Bacolod LGU nga gamito ng duha ka mga anay isolation facility bilang bukas center o kun ambulatory care centers nga sarang tinirahan sa mga pasyente antes pa man sila o antes pa man sang ilang admission sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginsiling ni Backship Coordinator May Quaicong dako nga bulig ang pasilidad agud nga mabuhinan ang kadamuon sa mga pasyente sa Regional Hospital, ilabi na mga backship patients nga may minor cases. Kahapon gin-evaluate na sang tigluwas ang DOH ang mga pasilidad para sa ginaplano na tripartite agreement sa tunga sang syudad, CLMMRH kag DOH.
Sa number 7, apat ka mga anti-mendicancy teams naga-monitor sa posible nga pagduging sa mga nagapangalimos sa mga dalanon karon nga nagahilapit ang bulan sang Paskwa. Magluwa sa pagbantay sa Bacolod Public Plaza, magalibot ang apat tanan ka mga anti-mendicancy teams sa Department of Social Services and Development para mag-monitor sa mga nagapangalimos sa mga dalanon. Ginsiling ni DSSD Bacolod OIC Alma Agustilo, kabahin na inisang tikang agud mapaiway ang pagduging sa mga nagapangalimos, ilabi na kung nagahilapit ang Paskwa. Nalakip na dring mga badyaw kag mga menor de edad nga masami nagapangaruling sa karsada. Luyag ipasiguro sa pamunuan sa DSSD Bacolod nga mapaiway ang pagtugas ang pag-uot sa mga motorista sa dalan kag ang mapalayo ang mga magagmay nga kabataan sa peligro. Sa number 6, nagdangat na sa 17 ang dengue-related deaths ng Negros Occidental as of November 12. Sunod sa Provincial Health Office, humalin Enero, tubtub Nobyembre 12, 5,867 na ang dengue cases nga na-report. Kuni paanggid sa kasubo nga panahon sa nagligad nga tuig, 336.21% ini, nga mas mataas. Yara sa 11 to 20 years old ang age group ang labing apektado. Sa mga banwa kag syudad naman, ang Bago City ang may pinakamadamo nga kaso nga na-report, 737. Ang San Carlos City ang nagasunod nga mayara sang 456 cases kag ikatatlong hinubaan nga mayara sang 413 cases. Padayon ang kampanya sang Provincial Health Office kag para mangin matinlo ang palibot agud to nga mapamatukan ang balatian nga dala sang lamok. Sa number 5, 8 katuig nga bata na rescue samtang nagakalumos sa Boulevard sang Dumaguete City. Makita sa sini nga video nga kuha ni Marty Ablong nga gilayon nga na-rescue sa mga responders ang 8 katuig nga bata matapos nga madeparahan nga nagakalumos sa Rizal Boulevard sa Dumaguete City Martes ang gabi. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Don Cunag, ang hepe ng Dumaguete City PNP, nagpaligo ang bata kag gulpi lang. Nagbaskog ang balod. Ginbudlayan pa ang mga rescuers sa pagkuha sa bata. Ginkinahanglan pa nila nga maggamit sang higot para makuha ang bata. Matapos nga ma-rescue, giliyon na gindala sa ospital ang bata para mausisa ang iya sini nga kondisyon. Kag sa karon, yara na ini sa estable nga kondisyon. Pandam sa mga pulis sa ginikanan, bantayan ang kabataan kay may mga hinali na lang na naga-swimming sa area sa boulevard. Istrikto nga ipabantayan karon sa LGU ang ining area para malikawan nga masulit ang insidente. Sa number 4, 7 tanan ka mga lalaki nagkaladakpan sa ginpatigay nga drug bust operation sang City Drug Enforcement Unit sa Purok Malvar, Cubay sa Barangay Villamonte sa Bacolod, mga pasado launa kainas ang kaagahon. Ginsiling ni Police Captain Janus David, ang Deputy Chief ng CDEU, nakuha sa mga naaresto ang 110 grams ng suspected shabu na may standard drug price nga 748,000 pesos kag mga drug paraphernalia. Ang 7 ang gindetain na sa Police Station 4 kag pasakan sang kaso angod sa pagsupak sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 3, 13 tanan ka mga job order workers sa San Carlos City nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga sa nagkalain-lain nga drug testing nga ginpatigayon sini nga bulan sang Nobyembre. Inisunod kay San Carlos City Mayor Renato Gustilo nga nagsiling man nga sa sini nga bulan sa Nobyembre, 707 na ka mga regular, casual kag job order workers ang napaidalom sa drug testing. Ang pinakaulhing nga drug test ang ginpatigayon sang amuyad tong Nobyembre 25 kung sa diin 33 ka mga regular kag job order employees sang Public Employment Service Office kag Information Technology and Computer Services Office ang ginpaidalom sa testing. Regular nga nagapatigayon sa random drug testing ang San Carlos City sa pagpasiguro sing isa ka drug-free workplace. Samtang 56 naman ka mga community-based drug rehabilitation program graduates sang Barangay Punao sa San Carlos City ang napaidalom sa drug testing sadtong Nobyembre 26.
Ining kabahin sa ilang aftercare program. Sa first week of November daw, damo casual. May nagpositive, Mayor? Yes, damo mga job order nagpositive. Sa number 2, isa ka kafgo ang patay matapos gagintiro sang iya man lang nga commanding officer bangod sa gidelegar pagpangimon. Napatay ang isa ka miyembro sang kafgo nga nakabase sa Bayawan City, Negros Oriental sang gintiro sa ulo sang iya man mismo nga commanding officer. Suno kay punong barangay Juan Jan Alcantara sang barangay Nangka sa nakakuha nilang impormasyon. Giningagaw padala sa ospital ang 22 anyos nga biktima nga si Ariel Nava apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Voluntaryo nga nag-surrender sa PNP ang suspect nga commanding officer suno pa sa kapitan. Istorya sa mga residente malapit sa natabuan sing insidente, nagasaulog sa nga sining kaadlawan ng suspect kag may inom-inom sa sulod mismo sa detachment. Hinani na lang sila nakabati sang 3 ka mga sunod-sunod nga lupok kag didto sa pahayagman sang pamilya sa mga biktima, ginapangimunan sang iya commanding officer kag ginapainitan ang biktima. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw, Senador Sherwin Gatchalian nanawagan sang pagpang-usisa angot sa tax leakages nga nagatuga o natuga sang peke nga mga PWD IDs. Nalakip na diri ang masobra isa kagatos nga mga ID sa Bacolod nga sadto natalupangdan nga peke. Yari ang report. Hindi lang sa mga negosyante nakaapekto ang pagduging sa mga peke ng mga Persons with Disability Identification Cards. Ginpahayag ni Senador Sherwin Gatchalian nga nagatuga maninis ang tax leakages tungod sang pagpamintaha sa 20% discount kag value-added tax exemption sa pila ka mga nagagamit sang peke ng mga PWD ID cards. Gani nag-file na siya sang resolusyon nga nagahinyo sang pagpang-usisa angot diri matapos matalupangdan nga may nagabaligya sang peke nga mga PWD IDs sa pila ka mga lugar. Nalakip diri sa Bacolod nga may masobra sa isa kagatos ka mga na-confiscate nga mga fake PWD ID cards. Ginpatag ni DSSD Bacolod OIC Alma Gustilo nga ang natumod nga mga peke nga ID cards ang kabahin sa ilang mga na-recall nga mga questionable nga mga PWD cards. Open ka sa investigation? Yes, open kay ang amon office sa PIDAW ara man na dayaya nagabulig sa tanan. And amo na siya gani ang isa ta ka step nimo sa Bacolod City kag ni Mayor nga para maibitar ang aton ng mga PWD ID nga fakes, ginpang liwat kitang ID ta. Wala ya sa amon ang issuean sa fake IDs ara sa outside sa mga palibot sa downtown. Sa Pebrero, ginmando ni Mayor Albi Benitez nga ma-recall kag mausisa ang isyuan sang PWD ID cards kag pati ng mga senior citizen ID kag para mabutangan ini sa mga QR code agud hindi na mapeke. Sa programa nga isugid kay Mayor, natigayon ang isa ka entrapment operation nga nagresulta sa pagkatikma sang pila ka mga persona nga responsable sa pagpameke sa mga IDs kag pati na mga government issued documents. Iniman ang nangin rason suno kay Gustilo kun nga karon wala na sila makabaton sa reklamo angot sa peke nga mga ID cards. Ang isa ta ka step nimo sa Bacolod City kag ni Mayor nga para maibitar ang aton ng mga PWD ID nga fakes, ginpang liwat kitang ID ta. So of the 12,000 tong ginhambal ta nga fake nga ang daan ta nga nakapapil lang, so na-reach ta naman ang 12,000 nga natagaan ta na. Sa senior citizens yan? Same man na siya for the senior citizen, so hindi ta na siya gani ma-avoid nga may ara gadya other people nga gusto gadya balaya makaka-ID man in a illegal way. Sa kabilugan, may 67,511 QR coded nga mga senior citizen kag PWD IDs ang na-issue na sa Bacolod LGU. Ang QR codes ang ginagamit man sa issuance ng business permit, registration plates kag stickers para mas mapabaskog pa ang data security kag mapaiway ang paglapta sa mga fake documents kag ID sa Bacolod. Kag sa good vibes,
Chemical engineering graduate nga wala makamarcha sa graduation ceremony nangin kabahin sa top 10 sa 2024 Chemical Engineering Licensure Examination. Nakakuha sa 88.40% rating ang 23 anyos nga si Bobby Maravilla Jr. Resulta nga nangin kabahin siya sa top 10 sa ginpatigayan nga November 2024 Chemical Engineering Licensure Examinations. Si Maravilla nga taga Baguio City ang nag-graduate sa University of St. La Salle, Bacolod. Pero sa ginpost nga istorya sa City Bridge, Bago, wala maka-marcha si Maravilla sa graduation ceremony sa Mayo bangod sang kapaslawan niya nga makapasar sa last assessment para sa graduation. Pero sa piyak sa natabo, naninguha siya sa board exams hasta nga liwat nga nakabangon. Tuyo pa kuntani ni Maravilla nga mangin isa man kasiman pero wala man siya nakapasar sa medical examinations. Gani sa bulig sa iya pamilya kag mga abyan ginkuha niya ang kurso nga chemical engineering. Para kay Maravilla, hindi pa ulihi ang maeksperiensyahan ang graduation march. Gani sa May 2025, nagalawom siya nga makaupod sa pagmarcha matapos man ang nalabot nga kadalagan. Antes kita magtakop, shout out sa atong mga live viewers sa Facebook kay Ma'am Jubea Natavio, Benji Berlas, kay Lindon Sunyo, John Randolph Rubin, kay Ma'am Gloria Bantigue, subong man kay Erwin Pontino, nagpa-shout out sa Pontino family sa Region Pearl Homes, kag kay Inigo Rafael Pontino. Subong man kay Jeanine Nava, Romel Galio, Mary Ann Po, nagpa-shout out man siya sa mga taga-barangay sa Rait sa Himamaylan City. Subong man kay Safrina Minies, Mirna Clavel, Gorzal Mary Rose, kag Maricar Maravilla. Kagamiyad tong top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.